Kog mas ginpasangkad kag mas ginpasanyog ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnan nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rasya sukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong o kun baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan, limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ining pahanumdom ang buylog ang ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Pamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapabakod sang pamilya, pamatanon mga kubos kag napabayan, nagasakdag sang nagakabagay nga katesismo kag buhi, nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyok sang paghinunanon, nagapasanyok sang pagbuyluganay, sa tunga sang mga reliyon kag katilingban sibil, nga nagaamli sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan nga nagapamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinililian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapanglakaton kaupod ang amon mainalagaron nga mga tagapamuno sang simbahan. Sa pagtutoy sang Espiritu Santo, kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen, sang Immaculada Concepcion. Kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sa maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban.
Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sa maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyano. Katiling ba? Matubod nga balita, hambad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala nga pangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa kanyakanyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time, alas 11:36 sa aga. CMN News Live. CMN News Live. Maayong aga Banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kalagad kag best friend nga nagatutok na diri sa aton nga palatuntunan. Subong adlaw sang Biyernes, and thank God it's Friday again. Petsa 23 na kita sa bulan sang Enero tuig 2026. Sa gihapon, nagapamati kamo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton Nalangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton nga station manager, Reverend Father Mark Ranflor. Technical Director Alagad Mingming Hueco. Partner Technical Alagad Benny Dalida. Kaupod man sa aton nga mga technical staff Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Mangin kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo, ini naman sa Alagad Real de la Rosa para sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Nagapabot kita sa aton nga pagpanamyaw kag nagapangayo sa katawran sa aton makalagad kag ka-best friends sa Kuto Malabutan sa aton nga pagwaragwag. Subong adlaw sang Biyernes. Mayong adlaw gid sa makalagad naton labi na sa stantay uno ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. At the same time sa makalagad kag ka-best friend naton nga yara dira sa may Tudor Arsanas Trade Center sa may Burgos Talipapa, sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. CMN News Live. Pinapabot naman naton nga pagpanamyaw sa makalagad naton sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Mayong agaman sa makalagad kag best friend naton nga yara sila tag sa kamapuluyan, opisina ko na eskwelahan. Kamusta kamo da? Kamusta kamo dyan? Tinghak pa bala. Madamo sa nga gawon, nga buton. Talapuson sa mga adlaw kay Biyernes na naman mga kalagad. Ikabay pa, no? Nga mangin mabinungahon, mangin madinalagon. Matapos ang dapat matapos ng mga lubrahon sa mga adlaw sang Biyernes. Sa managayuwat na sang examination, good luck sa inyo. Sabi sa mga estudyante naton nira, no? Kabay pang matapos ninyo ang examination na puno sang hindi lamang kaalam, no? Kundi dapat eksperyensya o kung leksyon, no? Na mabaton ninyo. Of course, sa mga kalagad naton dira nga yara sila tagsa ka mga puluyan. Kabay pa nga mangin mayo man ang adlaw ta subong sa managpanyaga dati happy lunchtime sa inyo. Sa
mga wala pa kapanyaga, inom lang na tubig da. Or sa mga kalagat na nga luto, tinami alang luto nyon. Para nami man mood sa mga tilaw sina, ilusin nyo galing kami din sa Spirit FM, no? Subong man sa mga kalagad naton nga nagabiyahe, subong halong gid. Doble halong kay man siyempo nga nagulan-ulan, madanlog ang dalanon. Hindi manginharas-haras sa pagpadalagan sa mga salakyan nyo da. O na hindi ka mo da sako-sako, no? Kay may mga pamilya kita nga nagahulat sa aton nga pagpauli. Ano mga ginaubra nyo da mga kalagad kag ka-best friend, kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon nga dapat ninyo mahibaluan subong adlaw sang Biyernes. Kagaron sa aton nga mga pangulong dinalan. Headlines. Sa aton diri nga mga balita sa balita lokal. Kapin sa 300,000 pesos nga bulig pinansyal gintugyan sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Rojas sa CPC Coral. Samtang ang pagpaathag magapadayon sa Bikaryato sang Santo Tomas de Villanueva buwas nga adlaw. Sa balita regional, Western Visayas Mental Health Council ginaduso ang tech-based intervention kag policy updates. Sa mga balita national, duwa pa ka impeachment batok kay Marcos ginpasaka. Samtang atong ang yara sa Thailand o kon sa Cambodia sunod sa DILG. Sa dugang naton nga balita national, Romualdez liwat nga pag-imbitaran sang Senado. Samtang 5 billion pesos nga air assets ni Zaldico na freeze na sanig sa ICI. Sa ato naman nga balita sa simbahan, kadulaan sang due process sa pag-arestar sa isa ka Bacolod broadcaster, ipakamalawot sang Caritas Philippines. Sa aton nga ay abia balita. 3 ka opisyal sang BI gingkakas bangod sa content sang Russian nga si Vitali samtang nakahunong. Kag sa aton nga showbiz balita, Lea Salonga ginako nga bulagay na sila sang bana nga si Robert Sheehan. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:43 diri sa aton nga pagpangalagad. Bago ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, ibalon anay naton ang lakat sang panahon sandig sa datos sang TUST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sanig mga kalagad sa pinakauling nga report sang Pag-asa, alas 8 ang takda kaina sang aga, ang low pressure area o kon LPA nga si Anay Bagyo Ada dayon nga ginamonitor sa sulod sang Philippine Area of Responsibility kag wala sang tsansa nga mag-develop pagid, no, sa isa ka tropical depression sa sulod sang 24 oras. Samtang may isa pa ka low pressure area kon LPA nga ginamonitor sa guwa sang Philippine Area of Responsibility kag mayara man sa magamay nga tsansa nga mag-develop sa isa ka tropical depression sa sulod sang 24 oras. Pinapanugyan na ng publiko ang makikawon sa Pag-asa para sa dugang nga mga updates. Sa aton nga forecast weather condition, ang Cagayan Valley, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Davao Region, Apayao, Ifugao, Kalinga, Mountain Province, Aurora, Quezon, kag Oriental Mindoro. May mo maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan, nga may malaka pagulan-ulan dala sa northeast monsoon, wala sa anuman nga epekto. Ang Metro Manila, kiban nga bahin sang Pilipinas, may mo naman maka-eksperyensya sa may pagrugalom nga kalangitan, may malaka pagulan-ulan dala sang northeast monsoon, wala man sa anong epekto. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang eastern section sang southern Luzon, Visayas kag Mindanao, may mo maka-eksperyensya sang mabaskog tubtob sa tuman kabaskog ngayop sang hangin, nagikan sa naminan na sidlangan padulong sa naminhan. Ang kadagatan mangin kasarangan tubtob sa tuman kabaskog, ang balod nagalabot sa 2.8 to 4.5 meters. Ang northern Luzon kag eastern section sang central Luzon, may mo naman maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob sa mabaskog ngayop sang hangin, nagikan sa naminan na sidlangan. Ang kadagatan mangin kasarangan tubtob sa mabaskog, ang balod nagalabot sa 2.5 to 3.7 meters. Ban nga bahin sang Pilipinas,
Mahimo naman maka-eksperyensya sa kasarangan tubtub sa mapaskog nga uyop sang hangin. Nagikan sa naminan na sidlangan. Karagatan may kasarangan tubtub sa mapaskog. Ang balod naglabot sa 1.2 to 2.8 meters. Minimum temperature naton sa mga adlaw 19.6 degrees Celsius. Alas 6:30 ang takna kainas ang aga. Maximum temperature 29.6 degrees Celsius. Alaunang takna karon sa hapon. Nagbutlak sa aring adlaw alas 6:25 kainas ang aga. Magatunod ini alas 5:51 karon sa hapon. Sa ato naman nga regional weather forecast, partikularmente sa Visayas, kagdiri sa aton sa bugos nga probinsya sang Capiz. Subong adlaw mahimo kita maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may malaka pa ulan-ulan. Ang hangin mangin mapaskog nagikan sa naminana sidlangan, ang karagatan mangin mapaskog man. Minimum temperature naton sa Capiz 26 degrees Celsius, maximum temperature 30 degrees Celsius. Samtang buwas nga adlaw sang Sabado, mahimo naman kita mag-eksperyensya sa gyapon sa mabaskog nga huyop sang hangin nagikan sa naminhan na sidlangan padulong sa naminhan. Ang kadagatan mangin mabaskog. Samtang minimum temperature naton buwas nga adlaw 26 degrees Celsius, maximum temperature 30 degrees Celsius. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time. Alas 11:47 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton nga pagbalik banwa, ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita. Diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Matuod nga balita, tampad nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo, SPSK sa Spirit FM Rojas. Merong awit ang Beatles. Ang title niya, If I Fell. If I fell in love with you, would you promise to be true? Lahat ng iniibig, yan ang hinahanap-hanap sa kanyang mangingibig. Ngunit maraming pusong sawi, pusong baliw, pusong nasaktan. Ay, meron po tayong tipsan nyo. Kung gusto nyo na kayo ibigin ng tunay at wakas, isa lang ho ang mangingibig na ganyan. Ang pangalan niya si Jesus Christ. Naranasan ko na sa buhay ko ito. Kung siya'y umibig, tapat, totoo, di magmamaliw at dalisay. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Carl's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kung bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Carl's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyos ang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager, sa 0908-875-7558 o kung kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent, sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Carl's Poultry Philippines. Carl's Poultry Supply, preska kag sigurado. CMN, the spirit of the Philippines. Take some time out to remember and the promises that we made when the EDSA revolution brought peace to one and all. From Ilocos to Sulu, there's so much to see and do. But the special part lives in the heart of Filipinos like you. And CMN Philippines, you are the spirit of the Philippines. And it shows in everything you do. We've got the spirit of the Philippines. And we share the pride, and we share the pride with you. The spirit shining through CMN Philippines. Matuod
nga serbisyo sa tagsa-tagsa. Komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippines Standard Time, alas 11:50 sa aga. CMN News Live. Balik diri makalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas Spirit Balita Serbisyo kag Komentaryo. Sa gihapon kaupod ninyo alagad Real De La Rosa. Diretso kita panwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas News Team. Diri sa aton nga pagpangalagad subong adlaw sang Biyernes. Kagkaron sa aton labing una nga balita sa balita lokal. Kapin sa 300,000 pesos nga bulig pinansyal gintugyan sa lokal nga gobyerno sang Rojas sa CPC Coral. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Naglabot sa 354,500 pesos nga bulig pinansyal ang kinpalabot sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Rojas sa Colegio de la Purisima Concepcion ukon CPC Coral agud suportahan ang pag-ilis sang mga musical instruments kag iban pa nga kinahanglanon nga kagamitan nga naguba sa insidente sang sunog. Ang nasambit nga bulig formal na gintugyan ni Mayor Ronnie Dadivas kag personal nga ginbato ni Very Reverend Father Freddy Villanes, rector sang Colegio de la Purisima Concepcion. Sa nibaluan ang suporta pagagamiton sa pagbakal sang bag-o nga mga instrumento sa musika kag pag-ilis sa mga naguba. Subong man sa pagkuha sang iban pa nga nagakaigo nga mga materyales nga kinahanglanon sang CPC Coral samtang nagapreparar sa ilang mga hilikoton, lakip na ang mga paghihiwaton nga paindis-indis. Madumduman isang Desyembre 2, 2025 ang isa ka bahin sang hulot sang CPC na sunog nga nagresulta sa ginabulubanta ang kaperdihan nga halos 1.2 milyones pesos. Ang Coral Studio na lakip sa mga lugar nga apektado gid nga may mga instrumento kag kagamitan nga nahalitan o kung hindi na magamit. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Apple Queen Labrador 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamog nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reportery sa aton nga pagapangalagad. Idako nga bulig no sa aton nga Colegio de la Purisima Concepcion Coral o CPC Coral. Meaning 354,000 pesos. Nagintugyan sa lokal nga panguluhan sang syudad sang Rojas sa pagpanguna ni Mayor Ronnie Dadivas mga kalagad. Iginatagan pagtamod rin ni Mayor Dadivas nga ang pangako sang gobyerno sang syudad. Padayon, ilabi na sa pagsuporta sa mga institusyon, pang-edukasyon kag kultura. Ilabi na sa tion sang pagkinahanglan, naginakilala ang kontribusyon sang CPC Coral sa pagpasanyog sang syudad sang Rojas kag kapis pagi sa musika kag taliambong. Padayon man ang bulig sa lokal nga panguluhan sa mga institusyon agud masigurado na mapagtingwa sa pagpangon nga ginasuportahan ang mga estudyante kag mga organisasyon sa dinti maayo katuyuan sini no nga mas mapaayo kag mapadayon ang mga programa sa piyak sang wala ginapaabot nga mapagpanghangkat. And magluwas diri sa Purisima mga kalagad no mayara man sang gintugyan nga bulig sa pila ka mga institusyon kag organisasyon sa syudad sang Rojas ang lokal nga panguluhan sang syudad. Dako nga bulig para sa aton nga mga kauturan, labi na sa mga programa kag proyekto nga makapaayo hindi lamang sa talento kundi sa pagpangabuhi sa aton nga mga kauturan. Balita ka tay. Balita ko sa title. Sa aton nga mga kalagad, sa matandaan nga ang Colegio de la Purisima Concepcion Coral o CPC Coral bago lang nagpasakop sa international nga paindis-indis sa Kobe Japan kag nangin madinalag-on sa ila sining pagpasakop didto nga nakakuha sang Golden Diploma Level 5 sa ginhiwat nga Sing from Kobe Choir International Choir Competition. Kag ini nga kadalag-an nagapakita
nga kunara ang bugos nga suporta sang eskwelahan, sang lokal nga panguluhan, sang tagsa-tagsa di mas matagan sang kayunan no ma-inspire ang aton nga mga estudyante nga magtinguha kag mapakita hindi lamang diri sa Capiz, hindi lamang sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan ang talento, kultura kag taliambo nga mayara kita diri. Kag of course no sang nagligad man nga mga tinuig ilabi na sang tuig 2024 ang CPC Coral nangin madinalag-on man ini nakakuha sang Golden Diploma Level 4 sa giniwat nga International Choir Competition. No, dito naman iya sa Auckland, New Zealand. No, sang 2024 ina. Kag amo man nga suporta no ang aton nga paabot sa mga iban pagid nga grupo no kon koral diri sa probinsya sang Capiz. Sumong man sa tagsa ka mga kabataan nga Capiznon, ang mga atleta nga Capiznon. Daw may nakita lang ta nagligad. Wala pa kaabot ang ilako no nga bulig. Ati manuktok kita sa mga natungdan da. Labi na sa mga atleta naton nga ginapadala sa regional competitions, sa national competitions. Noon tani matag na insigida nila nga bulig, no? Kay tuman man sina ang ilang nga dedikasyon. Grabe man ang ilang ginahimo nga mga tikang agud to nga makakuha sa kadalagan. Hindi lang para sila kaugalingon, hindi lamang para sa eskwelahan, kundi para sa aton diri sa probinsya sang Capiz. Kag nagalaom kita sa padayon nga suporta sa aton nga mga atleta, sa aton nga mga manug-amba, kag sa tanan no nga mga talentado nga Capiznon nga mahatagan gid sang nagakaygo nga suporta kag bulig. Ilabi na sa ila preparasyon kag sa ila mga paindis-indis. Alas 11:57 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita lokal. Ang pagpathag magapadayon sa Bikaryato sang Santo Tomas de Villanueva buwas nga adlaw. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 sa alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Sa pagpadayon sang pagpaathag sa nabag-o nga panan-awon kay misyon sang Arkidiocese sang Capiz, ang synodal team liwat nga magahiwat sa formation seminar para sa makatapos ang basic ecclesial communities o BEC sa idalom sang Bikaryato sang Santo Tomas de Villanueva buwas nga adlaw sang Sabado, Enero 24 tuig 2026. Sa kahiwatan, iga-presentar ang mga resulta sa mga konsultasyon nga ginapatigayon sang synodal team sa mga katapo sa mga parokya kag mission stations sa nagligad nga tuig. Lakip diri ang mga ginkilala nga mga katuyuan nga nagatuyo sa pagpabakod sa pagporma sa pagtuo kag pag-uswag sa pag-alagad sa mga tawo sa ilatag sa kakomunidad. Iga paambit naman diri ang pagpamalandong kag inspirasyon sa sinodal nga pagpanglakaton sang simbahan. Samtang iga pahayagman ang bago nga mga pamaagi sa paghangop kag pagtuman sa ministeryo sang kaparian, subong man ang pagpanguna, inspirasyon kag suporta sang obispo para sa kaparian, relihiyoso kag mga laiko. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaline de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamog nga salamat alagad Ronaline de Guzman sa gindulong reporter sa aton nga pangalagad ti ang kahiwatan no kung kalakip man diri sa pagaistoryahan ang natuhoy sa mga responsibilidad kag struktura sa aton nga mga BEC nga dako ang bulig sa pagpalambot sa pagtuo sang tagsa-tagsa. Una nang ipabot ni Right Reverend Monsignor Rufino Reggie Pamposa, Vicario General sa Arkidiocese sang Capiz, ang iya pagpasalamat sa synodal team sa ila pagtinguha sa pagpalabot sa inisyatibong nagatuyo sa pagpabaskog sang simbahan. Ginatagan man sinis sa importansya ang padayon nga pagbinigay sang tanan nga sektor para sa katumanan sa mga tinutuyo kag handom sa lokal nga simbahan sa Capiz. Sa nabaluan kaangay man nga programa ang paghiwaton kon ang ginhiwat sang nagligad nga Sabado sa Bikaryato sang Santa Monica nga ginapatigayon sa Parish Hall sa Banwa sang Panay. Sa liwat no, buwas nga adlaw, sa liwat ginaagdagid nato ng mga kalagad tada miyembro sa mga BEC, mga tumuluo kag iban pa no, nga magpasakop sa sini nga kaywatan ang pagpaathag
Was nga adlaw Enero 24, 2026, umalin alas 8 sa aga tubto alas 5 sa hapon sa Knights of Columbus Hall dira sa Banwasang Dao. Sa pagpanguna sang Vikaryato sang Santo Tomas de Villanueva. Ini nga mga partisipante ang nagikan sa St. Thomas of Villanova Parish, St. Blaise Parish, St. Anthony of Padua Parish, St. John the Baptist Parish, St. Damian of Molokai Parish, San Pedro Calungsod Parish, Santa Maria de la Cabeza Parish, kag Our Lady of Candles Mission Station. Sa mga speakers naton diri, no, sa gihapon ginalakipan nanday Father Neil Peter Advincula, Father Federico Lim, Father Romel Estrellan, Father Tadeos de Leon, Father John de Nosta, Father Red Perote, Father Cyril Villarreal, Father Redan Apinas, kag Father Vicente Gianco. Kaupod man sang synodal team, no? Nga magpahayag mga kalagad kag maghatag sa inon-anon toy sa Synodal Vision Mission. Sanday Monsignor Reggie Pamposa, ang Vicario General. Kaupod si Reverend Deacon Ted Tuvera. Kag subong man sanday Ma'am Hali Andrada, Ma'am Julie Anisco, kay Ma'am Crisa Cabanos, Ma'am Maria Caldea, kag Sir Rito Victoriano. Subuas ina nga adlaw dira sa Knights of Columbus sa hall sa Dao sa St. Thomas of Villanova Parish dira sa Banwasang Dao. Alas 12:12 diri sa aton nga pagapangalagad diton kita banwas sa Balita Regional. Western Visayas Mental Health Council ginaduso ang tech-based interventions kag policy updates. SBSK Report. Ginpasangkad pa sang Regional Council for Mental Health o kon RCMH para sa Western Visayas ang mga pagtingwa sa pagpapaskog sang mental health program sang rehiyon. Pinaagi sa mga interbensyon nga nakabase sa teknolohiya kag pagrepaso sang pulisa. Sa online meeting sang Regional Council for Mental Health nga giniwad sa Enero 9, ang ipangunahan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development o DOH WVCHT nagtutok sa pagsabat sa kalang-ang kon kalang sa paghatag sang serbisyo kag inendorso ang paggamit sang digital platforms agud mangin accessible ang mental wellness sa mga tawo sa rehiyon. Ang isa ka mayor nga ginilaan sa Sinapol ang mga presentasyon sang katawhay, isa ka pre-launch nga web-based software nga gidisenyo sa pagtingob sa mga giya nga pagpamalandong sa nagkanalain nga mga kultura sang Pilipinas. Agud masabat ang mga balabag sa lingkway sa suporta sa ikang lawas sang hunahuna, ang aplikasyon nga matigayon sa katawhay.com nagapakita sa mga stasyon sang pagpamalandong nga ginabadbad sa Ingles, Filipino kag Hiligaynon. Spirit Balita Regional. Maayo nga tikang ini mga kalagad kag ka-best friend. Okay kadamo sa aton nga mga kalagad subong. Ang halos hindi napapaktan no ang dalagan sila unahuna sa ila tagipusoon so kumatigayon ini mga kalagad no kag mas mapasangkad ini mga programa para sa mental health kon wellness program tidak ko nga bulig kag amuning aton nga ginapangabay sa tanan no bisitahan ang katawhay.com sa dinti diri ginahatagang kita sang plataporma no libre kag sarang naton magamit binas sa mga lokal nga dialekto bilang isa ka pamaagi sa pagpadalom sang espirituhanon nga mapagpanglakaton kag bulig sa paggamit o nagagamit sang pagbukas sa mga nagabalabag sa una-una kag emosyon ta. Sa karon ginatanyag ini nga libre bilang isa ka aplikasyon sa web nga may isa ka mobile nga bersyon nga ginahimo. Sa dili madugay no ginasigahom nga makahimo sang mobile app para mas madasig naton ma-access no, sa aton nga mga cellphone. Kakadungan sa mga inobasyon sa teknolohiya ang konseho nagapanikasugman sa pagpatag kag pagpabakod sa implementasyon sang nagaluntad nga mga polisiya sa ikang lawas sa mga eskwelahan kag mga lubrahan. Gintalakay man sang nasambit nga tiglawas no ang Commission on Higher Education Memorandum Order number 18 series of 2018.
Ini may kang tanan sa mga pagsulundan para sa drug testing sa mga estudyante sa higher education institutions. Suma na mga pagsulundan sa Department of Labor, Employment o Condole para sa pribado nga sektor. Ging klaro sa mga katapos ang konseho mga pamagi para sa affirmative action ang mga individual nga ginapaydalom sa testing magatag sang positibo nga mga resulta. Nagpatod nga mga protocol nagasanto sa katuyuan sang rehabilitasyon kag suporta sa paylo nga mga tikang lamang sa pagsilot. Dugang pa ginrepaso sang konseho ginhimo nga regional nga circular para sa mga serbisyo nga hindi sa may kang tanan no sa ikang lawas kundi para sa aton sa ikang lawas ang unang-una nga nagalakip sa mga programa kag serbisyo sa ikang lawas sa iban pa nga mga ahensya sang gobyerno. Mga pasilidad sa ikang lawas kag mga kaupod sa pag-uswag agud masigurado nga ang isa ka holistic no nga pamaagi sa kayuhan sa riyon. Pinatagan pagtamod sang DOH, WVCHD. Ini nga mga inisyatibo importante bangod sa ang mga ahensya sang gobyerno kag mga stakeholders nagabuligay sa pagtinguha nga mapauswag ang mental health outcomes sa mga komunidad sa Western Visayas. Alas 12:06 diri sa aton nga pagpangalagad dito kita banwa sa mga balita nasyonal. Duwa pa ka impeachment batok kay Marcos ginpasaka. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 sa Alagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Ginpasaka sa Kamara ang ikaduha kag ikatatlo nga impeachment complaint bato kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kahapon sang Huwebes. Ang Makabayan Bloc sa pagpanguna ni ACA Teachers Party List Representative Antonio Tino ang nag-endorso sa ikaduha nga impeachment nga ginpasaka sang grupo nga bayan. Huwebes sang aga may kaangtanan sa ginapasuning nga mga isyu sang korupsyon sa pungsod nga pondo nga may kaangtanan sa flood control funds scam. Sumuman wala ginbatan sang Office of the House Secretary General ang ikaduha nga impeachment bangod wala sa nasambit nga talatapan kag yara sa Taiwan si House Secretary General Chiloy Garafel agud magbaton sang award kag wala sunod diri sang sinuman sa ila ang otorisado nga magbaton sang ginaduso nga panibag-o nga impeachment. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madamuging nga salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong reporter sa aton nga pagpangalagad. Bangod sining natabo mga kalagad tigin tugyan na lamang no kagimbayan sang Makabayan Bloc ang kopya sang reklamo sa talatapan ni Garafil kag ginpahamtang nga napasaka na ini bilang pagsunod sa konstitusyon kag rules sang impeachment. Sa piyak kabahin kahapon sang Huwebes sunod naman nga magpasaka sa ikatatlong impeachment batok kay PBBM ang mga kilala nga kritiko kag taga-suporta ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Apang wala man iniging baton sa Office of the Secretary General. Madumduman nga ang unang impeachment ipasaka kay PBBM sa tung Lunes, Enero 19 ni Attorney Andre De Jesus. Nag-endorso naman ni House Deputy Minority Leader ang Pusong Pinoy Party List Representative Journey Jet Nisay. So ikatatlo ni mga kalagad, no? Una sang Lunes, kapon tiduwagin ang ipasaka sa batok sa presidente. Kaginatuad sila mga kalagad, no? Kadamo sang salabton, no? Kag may basihan sila agud to nga ma-impeach ang presidente sang Pilipinas. Nakip diri mga kalagad ang culpable violation sa konstitusyon, betrayal sa public trust, graft and corruption, kag iban pa. So suno gani sa anay man o kon sa karon nagapungko nga isa sa mga mamalida yung dead on arrival ininggin pasaka unang impeachment case bangod sa kakulangan sa mga nagakaigong ebidensya. Pero ining duwa mga kalagad, no, wala pa mabaton kay manti ato pa sa luwasang pungsod ang sekretaryo, no, kon ang Tiglikom, ang House Secretary mga kalagad, no, si House Secretary General Chiloy Garafil. Kaginbilin lang to sa Makabayan Bloc, importante napadala. Pero lang taon na to makalagad kay kinanglan man ni batunon once nga makaabot
ang Secretary General sang Kongreso. Kag ining isa pa nga gipasaka sa mga supporters sang anay Presidente Duterte. So lang taon nato mga kalagad kayang tagsa sini sa ila, may man sa mga rason kung nga aging pasaka ini, no, may mga basihan man para sa ila, kag once kung tani, no, makita kag mausisa damayad kung may mga nagakaigo ginman nga ebidensya, dapat matagan sa kagunan nga mapaibalo sa publiko. Kung bala, no, ay basihan ginman, bastante bala, or tungod lamang gid ini sa politika. So lang tawon naton sa mga masunod nga inadlaw mga kalagad. Alas 12:10 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita national, atong ang yara sa Thailand o kon Cambodia sunod sa DILG. SBSK Report. Ginapasuni nga nagapanago sa pungsod Cambodia ang wanted nga negosyante nga si Atong Ang. Gipayag ni DILG Secretary John Vic Remulla nga may nabaton sila nga impormasyon nga yara ini sa nasambit nga pungsod sandig sa payag sang whistleblower nga si Julie Dondon Patidongan. Suno kay Remulla, gintuad ni Patidongan nga may kasarang si Ang nga magbiyahe sa Cambodia pinagi sa backdoor routes kag nikawan ang mga otoridad. Gipayag pa sini nga may mga report nga nagahiwat sa operasyon sang online sabong si Ang sa Cambodia nga naghatag sa indikasyon nga nakatukod ng negosyante sang network sa lugar pati na sa pila ka bahin sang Thailand. Subong man ginpayag sang Tiglikom nga padayon pa nga ginaberipika sa mga otoridad ang nasambit nga operasyon. Spirit Balita National. So diri makalagad nga sa oras nga makumpirmar nga yara sa Cambodia kon Thailand si Angkol. Ang ibanda nga pangitana kay Angkol kay mati 10 million pesos ni ang ginatan-ay para sa iyang pagkadakop mga kalagad. No, once nga makumpirmar yara gimay ni sa Cambodia kon Thailand. Ipagadalon na ang nasambit nga isyo kay President Ferdinand Marcos Jr. Ako din yung chairman sa Association of Southeast Asian Nations kag may access sa direktang leadership talks sa mga pungsod sa Asya. Inatagan man pagtamod ni Remulla nga sa desisyon na o kung sa desisyon na ni Presidente Marcos kung iga-kanselar ang pasaporte ni Ang. Aminado man si Remulla nga mahimo mabudlayan ang Bureau of Immigration o kung BI sa pagbantay sa paghalin ni Ang bangod sa malawig nga coastline sang pungsod. Alamang ko no sunod diri nga nag-agi ini sa backdoor sa saylo kung paghalin sa Pilipinas. Wala pa naman sunod diri sang koordinasyon sa karon ng Pilipinas sa foreign counterparts. Pagod nga makita na si Ang. Nagpanindugan man si Remulla nga padayon nga iga-konsiderar na peligroso kag armado si Ang apisar pa nga ginsungka na ang mga armas sini. Si Ang ang mayara sang 10 million pesos nga patong ang bata kay namang kalagad, no? 10 million pesos nga patong sa ulo matapos nga ginisyuhan sang warrant of arrest may kangtanan sa missing nga mga manugbulang, no? Sa kaso sang missing nga mga manugbulang. Samtang sa dugang naton diri nga balita national, Romualdez liwat nga pagaimbiteran sang Senado. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3 sa alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Plano liwat nga imbitaran sang Senate Blue Ribbon Committee sa masunod nga hearing si Anay Speaker Martin Romualdez o kon isa ka representante sang Securities and Exchange Commission o CONSEC agud magpaathag sa pagbakal sang isa ka balay kag duta sa South Forbes Park sa Makati City sa tuong 2023. Suno kay Senador Panfilo Lacson, ginapakita sa mga record nga ang nakabakal sang balay amo ang Golden Pheasant Holdings Corporation sa diin ang nagapangunang stockholder amo si Jose Raulito Paras nga nagahawid sa matagas nga posisyon sa hindi magdubo sa 3 ka kumpanya nga konektado sa Anay Speaker. Ginsambit ni Lacson nga duha ka staff sang Anay nagrenta sa balay ang nagsiling sa Blue Ribbon Committee sang nagligad nga Lunes nga si Curly Discaya ang nagsiling sa ilang bayan ang balay bangod ipreparar na ini para sa bago nga tag-iya. Positibo man nila nga ginkilala si Discaya sa hearing. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaline de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National.
Padabugi nga salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong reporter sa aton nga pagapangalagad pagaimbitaran man diri si para sa masunod nga hearing agud mapathag sini ang iyang ikasarang nga makabakal sang balay nga nabalhag nga nagabalor sang hindi magnubo sa 1 billion pesos. Grabe nga sa isang balay, no? Worth 1 billion pesos. Sunod kay Lacson nga sa masunod nga hearing pag-imbitaran na sini si Attorney Paras agud nga ituad sini sa iya kung matuod gid man, no? Nga golden peasant amonong buyer o convendi sang property kag hindi ini kay Speaker Romualdez kay patagman sang PIR kung ano ba lang financial capacity sini kag ining werbwidal agud nga magbakal sang kasubong kadako nga balor sang balay. Agud ti sunod kay Lacson hindi ni lawglahog, no? Nga balor sang isa ka balay mga kalagad. Ang una na diri mga kalagad ti isa sa mga katuyuan man, no, sa pagbista kon hearing. Damo sa aligasyon, no, batok kay Anay Speaker Martin Romualdez. Labi na aligasyon sa nga konektado ini sa flood control corruption. Sa isa sa mga pinakadakong isyu nga nagaugat sa politika, ang anomalous flood control project sa diin pila ka kontraktor ang nagatag sang testimonya sa Senado nga may kickback kag ginatag sa mga opisyal kag ginsambit diri ang pangalan ni Romualdez. At the same time, investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure kung ganahan sa administrasyon nga Marcos ang fact-finding investigations dalom sa Independent Commission for Infrastructure. Wala magdugay ginasaylo ang findings sa ombudsman agud investigaran na posibleng nga misuse ang funds may kagtanan sa mga anomalya sa flood control projects. Pero una na nga paginwala ini tanan ni Romualdez, no? Mismo ti sunod diri siya mismo ang hugot kon hugot sini nga gipangniwala ang tanan nga irigasyon nagbato ni isang kickback sa kung anuman nga illegal nga benepisyo kagigintuad na wala ini direkta nga nakigbuylog sa pag-alokar sang pondo sa diin, no, mangin mga kontraktor ang naghatag sang testimonya. Silang tawon naton mga kalagad, no? Ini may kang tanan sa 1 billion pesos nga balor sang balay. Pero ang tawon sa mga sunod nga mga hearings ng balan, no? Ti mayara sa mabaskog kung mabakod nga ebidensya patok sa anay speaker. Para mabutang naton sa insakto kasta supong nga pang kontraktor lang ginapahunong ginapapriso nyo tinantawon ta karon, no? Kung may mga kongresista bala may mga senador bala nga mapriso. Sa dugang naton nga balita, 5 billion pesos nga air assets ni Zaldico na freeze na sandig sa ICI. SBSK Report. Ginasiling na freeze na ang 5 billion pesos nga balor sang air assets ni Anay Jacob Bicol Party List Representative Zaldico. Mismo nga si Independent Commission for Infrastructure o kon ICI Technical Working Group Chairperson Renato Paraiso ang nagkumpirmar. Naibaduan nga kalakip sa na-freeze among isa ka helicopter nga yara pa sa Malaysia, isa ka Gulfstream aircraft nga yara sa Singapore. Patag naman ni Paraiso, apisar frozen na, hindi pa pisikal nga mabalik ang mga nasambit nga air assets. Aminado man ini nga ini ang isa sa mga paghangkat nga ila ginapa nga tubang sa karon. Spirit Balita National. Indugang pa diri mga kalagad, no, ni Paraiso nagagastos ang gobyerno para diri labi na sa hangar fee nila sa mga maintenance fee. Kagini ang gamay nga paghangkat, no, nga mag-order ang CA agud i-seize ang assets. Pero as far as sining pag-freeze mga kalagad, pila sa mga assets diri ang natumod tati amuning freeze na mga kalagad. Sa tunga sini nagapati man ang ICI nga gilayon nga mabalik sa pungsod ang air assets niko. Grabe, no? May mga binilyon na kapesos nga balor sang aircraft o kon air assets ining anay mamalida. Pero lang taon ta ko makabalik diri, mabaligya kag mabalik ang pondo sa kaban sang gobyerno. Alas 12:19 sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita sa simbahan kadulaan sang due process sa pagrestar sa isa ka Bacolod broadcaster. Gipakamalaot sang Caritas Philippines.
Para sa detalye sa nga balita, iara sa line number 4, si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Nagpahayag sang suporta kag pagpakig-unong si San Carlos Bishop Gerardo Alminaza para kay Erwin Ambo Delilan, station manager sang 104.7 Happy Radio FM sa Bacolod City. Matapos ang iya gulpiyada nga pagkaaristar may kaangtanan sa kaso nga unjust vexation. Sunod sa obispo nga amuman ng chairman sang Caritas Philippines nga Humanitarian Advocacy and Social Development Arm sang CBCP, makaalarma ang mga hitabo sa pag-aristar kay Delilan. Partikular na ang aligasyon nga ang sabpina ang ginpadala sa sayop nga address, rason agud inti makasabat kag madingutan sang due process sa Delilan. Ginatagan pa sang pagtumod ni Bishop Alminaza nga ang due process ang hindi lamang teknikalidad kundi isa ka moral kag legal nga proteksyon nga dapat itugyan sa tagsa ka pumuluyo anuman ang propesyon o kun panindugan sa kabuhi. Ginagda naman sang obispo ang tanan nga makigbahin sa pangamuyo para sa ihibalo, katarungan kag pagpauntat, agud ang hustisya ang magserbe sa ikaayos sang tanan kag indi mangin instrumento sang kahadlok ukon pagpaukoy. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madaboging salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindo ng reporter sa aton nga pagapangalagad. Samtang sa aton nga ay abia balita, tatlong opisyal sang BI ginkakas bangod sa content sang Russian nga si Vitali samtang nakahunong. SBSK Report. Gipayag sang Malacanang kahapon sang Webes nga pinaka-opisyal sang Bureau of Immigration o kon BI ang ginkakas sa pwesto matapos matukiban nga naka-record sa gihapon sang content ang Russian vlogger nga si Vitaly Dorovetsky samtang yara sa sulod sang prisuhan. Ipayag ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro sa isa ka press briefing na bangod diri madamo sang nakakas. Tatlo diri ang ginkakas nga opisyal sang immigration kag ini may kang tanan sa madamo nga cellphone ang nakumpiskar. Ipayag pa ni Castro nga padayon pa ang investigasyon agod hibaloon kung sino pa nga mga opisyal ang nag-angkon sang kakulangan. Suno pa kay Castro ang mga video nga ginkuhaan samtang nakahunong si Vitali ang ginhimo sa tungunang adlaw sang iya pagka-arestar. Matandaan, inarestar si Vitali sa mga otoridad bangod sa ginapasuni pagpangpastos kag pagginamo sa mga Pinoy para sa iya nga content. Napa-deport man ini pabalik sa Russia. Hindi na pagpahanugutan nga makabalik sa liwat sa Pilipinas. SBSK Report. Oh, grabe gini nga content no makadto diri sa Pilipinas para magsikat. No, kagang kalain di kay gamuhon niya ang kabuhi sa mga Pilipino. Laki pa diri ang pag-videote na dalahig patong mga official sang BI kon mga staff sang BI mga kalagad no. Lugar niya balas Tata Ernesto. Tata Ernesto. Titawhay lang no naming ginapresenta lang kabuhi niya sa mga adlaw. Tanom-tanom sang mais lang dira no. Tanom-tanom mais. Di ba la? Kabay pa no. Leksyon makakuha sang leksyon sa sining aton nga makalagad no. Nga wala dapat sang may madalahi, wala sang may maglain sang buot, wala sang kalainan o sa aton nga mga vlog. Damo na subong sang vlogger, no? Mas madamo pa kaysa media. Nagligad to, isa na lang napa-enroll sa journalism. Kay tungod subong pwede na tanan mangin vlogger. Pwede na tanan mangin media. Pero mo nang isa sa mga paghangkat subong, no? Balati dapat bala may nagakaigo gid nga paghanas, supposed to be no, may nagakaigo nga paghanas kay ginalantaw naton da mga kalagad ang pamatasan no nga ginapaabot naton sa aton mga viewers, sa aton mga listeners, no, sa mga nagalantaw na nakakita sa aton. Alas 12:24 sa aton nga pagpangalagad sa katapusan naton nga balita sa showbiz. Lea Salonga ginako nga bulagay na sila sang bana nga si Robert Sheehan. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report.
Ginpahayag ni Lea Salonga nga bulagay na sila sang iyang bana nga si Robert Chan. Ini ang ginako sang Filipina theater actress sa isa ka media conference sang Les Miserables World Tour Spectacular sa Parañaque City sang Miyerkules, samtang ginaistoryahan ang pagpadako sa mga kabataan nga may wala sang kondisyon nga pagpalangga, ano pa man ang ilang nga sexual orientation kag gender identity. Natukiban ni Nick Chan, bata ng Lea kag Robert, nga isa ini ka trans-masculine sadtong edad 14 pa lamang, kag nagsugod nga mag-inom sang testosterone sang nagligad nga tuig. Sa pagtrabaho ni Nick sa iya nga acting career, ginpahayag ni Lea nga pareho sila nga masako. Sa tong Abril 2025 nangin kaundan sang istoryahanay sang Lea kag Nick matapos sila nga naguha sa cover sang People magazine, kag nagpahayag may kaangtanan sa ila nga emotional nga transition journey. Gindala ni Nick ang papel bilang si Jack sa Manila staging sang Into the Woods nga ginbidahan man ni Lea. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Apple Queen Labrador. 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madabuging nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong report diri sa aton nga pangalagad. Kagamoy ito pa nung kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Biyernes, petsa 23 kita sa bulan sang Enero 2026. Bago kita magatakop ti mayong udtulang da kay Sir Ernesto Alvarez pagkrit sa Legazpi Ilawod Barangay 5 gapamati programa from Guwapo na Tisoy Pogi pa. Mayong udtulang da kay Sir Ernesto Alvarez. Of course, kinapabot agad aton nga pagpanamyaw sang maripayon nga kadlawan. Happy birthday sa aton nga Chancellor kay Reverend Father Didert Duarte. Happy birthday, Padre. No? Kag salamat sa paling nga suporta kag pagpalangga dito sa Spirit FM Rojas. Of course, makalaom ka man asang amon nga padayon nga pagpangamuyo para sa imong mabinungahon nga misyon kag pag-alagad. Happy birthday, Father Didert Duarte. And of course, sa mga best friend naton, no, best friend sa Spirit FM Rojas, inapabot naman naton nga pagpanamyaw kay Sir Benji Legazpi Florentino, kay Johnsky Magdayaw, kay Mark Angelo Balberona, kay Kisha Kagay Hinayon Genesio, kay Genesis Lynn Alocada Nabor, Melanie Katimpang, Anita Garino, kag kay Sir Jose Brotarlo Jr. Happy birthday. Kag subong man, no, gina-imbitar tagid sa liwat ang makalagad kag best friend naton na makig-ugyon, no, makig-upod, suportahan tagid, no, pinagi sa pagbakal sa aton nga ticket kag paglantaw sang konsyerto sa Archdiocese of Capiz. No, ang Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause sa mabot nga Pebrero 13, 2026, alas 5 ang takna sa hapon sa Dingoy Rojas Civic Center. Ang Diamond Hearts Pre-Valentine Concert featuring Marcos Sison and Laika Gayranon. Ang proceeds sa kita diri makalagad talana para sa 75th Jubilee Celebration sa Archdiocese kag sa healthcare program sa aton nga mga kaparian. So dako nga bulig ng pagbakal ninyo sang ticket para sa Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause. May available kita nga ticket worth 10,000 pesos. Pwede kalantong apat ka mga individual, no? 5,000 pesos worth pwede sa duwa, kag 1,000 pesos para sa isa. For ticket sales, may ulama makig-angot kay Father Emilio Arbatin, Father Jibin Gumban, Father Marvin Funa, dari sa Chancery Archdiocese of Capiz. Dali na, maglantaw kita, no? Kag ipakita ang pagigugma. Diamond Hearts Pre-Valentine Concert for a Cause featuring Marcos Sison and Laika Gayranon, Pebrero 13, 2026, alas 5 ang takna sa hapon dira sa Dingoy Rojas Civic Center. Of course, ang Colegio de la Purísima Concepcion, labi na ang Alumni Affairs Office, nagpaibalo, no? Nagpaabot sa tumakalagad ka best friend sa pagiwaton nga Alumni Homecoming 2026 nga may tema Living Blessings, Sharing Hope. Ini sa February 21, 2026, Sabado nga adlaw, alas 2 ang takna sa hapon, no? Alindra sa CPC Main Campus kapag kasundan sang caravan pagadto sa CPC Boulevard Campus. Sa di mayara sa pagiwaton nga Santos nga Misa kag programa
At the same time, ang fellowship night sa alas 6 sa gabi. So, ang CPC Alumni Homecoming 2026, mag-serving nga imbitasyon para sa tanan nga porisiman nga alumni nga magpauli kag magsaulog ang padayon nga kang tanan sa eskwelahan. Para sa registration kag reservations sa alumni shirt, may mo lamang magbisita sa alumni office sa CPC Main o CPC Main Campus o kon makig-angot kay Alfie sa cellphone number nga 0916-425-0064. Sa dawat 0916-425-0064. Wala na tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad sa tanong po sa aton nga palatuntunan. Madamong iga salamat kag kita ay kita sa liwat. Kag of course, kinapabot aton nga pagpanamyaw man sang malipayon nga kadlawan kay Sir Ray Martinez no sang Philippine Red Cross Capiz Chapter. Happy birthday kid Sir Ray. Salamat man sa padang suporta no kag pagpalangga diri sa Spirit FM Rojas. Kag kabay pa no damo pang grasya ang mag-aabot sa imo ang grasya sa ikayong lawas. Happy birthday Sir Ray Martinez. Kay Ma'am Jen Tabugok, happy birthday man. Kag sa tanan nga sa ulog sa Kalawan anniversary monthly day sa happy celebration. Sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton nalang doon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, Station Manager Reverend Father Mark Renflor, Technical Director Alagad Mingming Wego, Partner Technical Alagad Penny Dalida, kaupod man sa atong mga technical staff Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Nangin kaupo nyo sa pagkalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka o kung dako, taas man o kuno po. Basta sa masakit ikaw gilamang mapailayo, kag imo pagtuo hantop gid sa makaako. Mayong udto kag God bless Pilipinas. Matuod nga balita, ambag nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahalag sa panyagan nyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network.